Salmo 91. Nga ginatiguluhan ang Diyos aton mga ngapin. Ang bisan sino nga nagadangop sa labing mataas, ang bisan sino nga nagapabilin sa idalom sang pagpangapin sang labing makagagahom. Makasiling sa Ginoo, ikaw ang akon palalipdan kag mga ngapin, ikaw ang akon Diyos, sa imo nga ako nagasalig ako. Siya magaluwas gid sa imo sa tago nga mga katalagman, kag sa tanan nga makamamatay nga mga balatian. Siya magatabon sa imo sang iya mga pakpak, hindi ikaw maano sa idalom sang iya pagtatap. Ang iya pagkatutom magaapin kag magatabang sa imo. Hindi ka magkahadlok sang mga katalagman sa kagabihon, ukon sang hinali nga pagsalakay sa kaadlawon. Sang mga kalalatan nga nagaabot sa katutulman, ukon sang kalautan nga nagapamatay sa adlaw. Bisan ang 1,000 mapukan sa imo luyo, 10,000 sa palibot mo, pero ikaw imo indi gid maano. Magatanaw ka kag makita mo kung paano ginasilutan ang mga malaot nga tawo. Tungod kay ginhimo mo ang Ginoo nga imo mga ngapin, ang labing mataas nga imo palalipdan. Wala sing kalaglagan nga magaabot sa imo, wala sing kalalatan nga magapalapit sa imo puloy-an. Ang Diyos magapadala sang iya mga anghel sa pagbantay sa imo, sa pag-apin sa imo bisan diin ikaw makadto. Hakpaton kanila sang ilang mga kamot, agud indi masamad ang imo mga tiil sa mga bato. Pagkatapakon mo ang mga leon kag mga manog, ang mapintas nga mga leon kag dalitan nga mga manog. Ang Diyos nagasiling, luwason ko ang mga nagahigugma sa akon, kag kapinan ko ang mga nakakilala sa akon. Kung magpanawag sila sa akon, ako magasabat sa ila. Kung yara sila sa kalisod, ako magaupod sa ila. Luwason kag padunggan ko sila. Pagapadyan ko sila sang malawig na kabuhi, kag pagkaluwason kukit sila. Salmo 91.